Sa Good Vibes, duha ka tuig nga bata kabalo na mag-memorize, mag-spell, magbasa, ilakip na magkilala sa mga capital cities. Ano bala ang nanging sikreto sang iya mga ginikanan? Aton inihibaluon kag aton man siya kilalahon sa report ni Marcian Muico. 64 plus 64 equals? 128. 128 plus 128 equals? 256 plus 256 equals? 512. Wow! What's the capital city of Canada? Ottawa. How about Bahrain? Manila. Correct. What's the capital? 2-year-old and 3 months pa lang si Theo Biasca. Pero mas madamo pa siya nahibaluan nga capital cities sang mga pungsod sang sa kadaman. Sarang niya ma-identify ang mga capital cities sang masobra si 60 ka mga countries nga iya man mismo isa-isa nga gintunan. Kung masami sa mga bata nga nagaedad 2 ka tuig, nagaamat-amat pa lang sa mga letters, numbers, colors kag iban pa. Si Theo ya, kabalo na magbasa, mag-spell, mag-add, kag mag-memorize. Spell Daddy AJ. D-A-D-D-Y-A-J. Spell very good. V-E-I-V-E-R-I-G-O-O-D. Spell Cocomelon. C-O-C-O-M-E-L-O-N. Suno sa proud parents ni Theo nga si Daddy AJ nga gikan sa Bacolod, kag Mami Shola nga taga Misamis Oriental, kag karon nakabase na sa Dubai. Samtang ginabusong pa lang siya, nagapatokar sila sang music kag educational songs para kay Theo. Kag sang mabunag na, 2 pa lang kasimana, amat-amat na siya nga ginatudluan man sang iya mami. Harap sa chan, ang ginobra ko kaya actually, gina-play ko ang Beethoven na bilang ang mga music ko. Okay. Antes kami magtulog, hasta na magaga. Kay as per sa research and as per sa cousins man and friends nga, it helps daw develop ang brain ng bata. I didn't have the intention na dapat bright kay si Theo. It was just really, kasi diba, when you're a first-time mom, you always create activities for the both of you, like a bonding session. And I would just say, Theo, A is for apple. B is for balls. Suno sanday EJ kag Shola, 6 months pa lang si Theo, ila na nga na-notice nga taas ang attention span ni Theo. Kag sang pagtapak niya sa isa ka tuig, nakahibalo na siya mag-identify sang numbers kag letters. How do you read this? Cake. Cake. How about this? Cat. Hat. Okay, wait. How do you read this? Cup. Cup. How about this? Moon. Moon. How about this? Star. Star. How about this? Chair. Chair. Our observation that he really had long attention span, like even when he was younger, because there was once that I timed it kung how long can he sustain like listening to us, like showing flashcards, and the longest was around 40 minutes non-stop learning. Magluwas sa mga numero kag letra, plano man sang mag-asawa nga matudloan sang foreign language si Theo kag masugda na sa pag-eskwela para makasocialize man sa iban pa nga mga bata. And I just want to emphasize po na as parents, we understand the value of having academic intelligence when you're really good at it. But I also would want my son to be street smart. Because at the end of the day, you will not be asked as to how many capital cities of the world you know, diba? What's really important is that you are kind, you are empathetic, you are compassionate, and you are sensitive to the needs of other people. Okay. Okay. Memorize that. Oh my goodness! Mayara naman sang ginhimo nga TikTok account ang proud parents ni Theo. Sarang ma-follow ang iya account nga at Theo Biasca sa TikTok kung sa diin makita ang iyang abilidad kag kaalam. Germany, Berlin. Hungary, Budapest. India, New Delhi. Indonesia, Jakarta. Marcian Muico para sa DigiCast Negros.